Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline karon gadlaw Miyerkules na kita. Bao Agosto 3, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan mga nagamonitor na karon nga aga. Nagaupod na diri sa aton sini nga pagpangalagad via on air kag iban ana man nagatutok ka online. Kumusta ang inyo sini nga morning? Kumusta ang inyo pagbugtaw? May ara na pag us-o sa presyo sang mga balaklon sa merkado right after nga kahapon. May paumpaw porsyon gagin patuman sa mga presyo sang petroleum products ang mga kompanya sang langis. Aksyon Hotline. Pero I doubt nga may ara sang nagluntad o kon may ara iya sang ginda patuman gilayon aumento or adjustment sa presyo sa mga produkto nga balaklon sa merkado. Aksyon Hotline. Nagasaler gid no ang tigkiliwi, nagasaler gid ang pigado nga panahon sa bulan sang Agosto. Bago pa lang katapos sweldo ang iban waay na no. Ang kuan garing ginapensa naman kung saan umaabot ang petsa 15. Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitor na via Facebook kag subong man nagamonitor via online, salamat gid sa inyo sining nga pagtutok. Salamat gid sa inyo way untat nga pag-monitor karon nga aga no. Ang inyo himuon lang nami pagitani kung ma-share kag ma-like ninyo ang tanan nga mga program diri sa Aksyon Radio Bacolod para damo pagikita ang maserbisyuhan kag malabutan. Aksyon Hotline. Mga Ilonggo nga mga OFW nga nagamonitor karon nga aga, thank you gid sa inyo padayon man nga pagsunod. No, nami gid kon makapadala kamo sa mga mensahe, reaksyon, mga komentaryo ninyo nga mabasahan ta karon, opinion ninyo sa aton talakaya. Aksyon Hotline. Langkoy na sa mga on-air listeners naton nga nagamonitor karon nga aga no paagi sa inyo dira mga monitor o transistor radio kag monitor sa salakyan. Aksyon Hotline. Aksyon agtay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan. Grabe maning kawatan sa Kabankalan to ay man siya pili no. Pati ang vice alkalde sa Kabankalan do biktima ho nila ho. Actually gin biktima gid nila. Aksyon Hotline. Mayon na lang kay na-recover kag lain giman ko na mga cellphone nga mga malahalon lang nga inang may ara sang kwan. Ma-track mo kung diin ginadala bisan i-off mo pang cellphone. May mga tracking kwan siya feature nga pwede mo mabalaan kung diin ginadala ang cellphone mo ang location niya. Aksyon Hotline. Bay na giniya patawad no? Hindi man siguro pwede nga alibay mga pigado ka naghimo ka sang illegal o may imo kay mo illegal ya ang imo biktima hon sarangan ganin lang bisi alkalde ultimo pa nga mga tao lang kung masugata nila. Aksyon Hotline. Grabe nga abilidad pero pakarunan tayo na dugay-dugay ariho istoryahan taman karon ang parte sa ginmuno bala ni Mayor Albi Benitez sa Bacolod City nga may ara na sila so far subong nga na tumod nga lugar nga daw himuon nga dira i-develop ang mga informal settlers diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Di mayo ni nga programa for me kay siling ko ang pabahay program ni ang paghimo sang isa ka lokal nga panguluhan sa Bacolod. Actually, hindi lang niya problema sa Bacolod City mo.
when you talk about informal settlers, bisan pa sa mga banwa kag syudad, no? Medyo malayo abi, bisan far flung areas nga mga banwa, may problema gid sa informal settlers. Hotline. Tibudlayan ginisolbar kay waay gidyaga damo gidagyapon ang wala sang puloy-an no nga magkabig disente nga puloy-an nga ma-consider nga ilagid. Hotline. Ti-check na karon abi sa konsyal diri sa Bacolod nga during the campaign do iya gini man gang ginaduso ang pabahay program. Hotline. Ti baloon ta kun ano inina ang dalagan do kay kabalo ka may puloy-an lang ang tao nga disente kay na, hindi siya bala subject sang anuman nga mga pangkakas, demolition, no? Ti mayo na nga may amo na nga programa ang isa ka lokal nga panguluhan. Hotline. Di check ta lang na dugay-dugay. Ano pagid ang mga update? Now sa national ang balita mo ni, may isa ka kasuguan subong. Actually kung ako maglantaw long overdue na ni nga bill kay diri sa aton sa Pilipinas isa sa mga problema nga mo man ni ganing reason nga nagligad mayara mando ang DILG during the administration of former President Digong, no? Former President Rodrigo Duterte, ang clearing of roads, no? Road clearing operation kung tawgon. Hotline. Tiini ang road clearing operation that includes sa mando sang DILG ang pagpanghawan sa madalanon nga dira naga-parking ang mga salakyan even in the barangay roads. Ti problema ina ti subong may hagda ang ginaduso ang congressman and in fact anay nga speaker of the house nga gusto niya may ara sa kasuguan nga hindi ka pwede ka bakal sa lakyan kung wala ka imo nga daan parkingan. Hotline. Piling ko gani dapat dugay na ni natabo o dugay na ni dapat diri sa aton galit niya mo ng problema bla no damo yaman gyapon mga lugar sa barangay gina-utilize ginagamit sa mga nagapanagiyas ng salakyan bilang parkingan. Magagmay nga subdivision bala maglibot ka sus ang tanan nga salakyan aros lod sang ara sa dalan ti mabudlay ina kay nagapagutok pagid no sa nagalalabay nga mga kaingod Manila. Hotline. Pero anong inyo paglantaw abi sini? Okay kamo sini nga proposal o kagiban pagid nga ma-update karon kay nagapadayon man subong ang ikatlong adlaw sang ERB hearing sang Commission on Elections. Atong 30 nga ginpatawag sang Kumilik Bacolod, kumusta no? Naka-appear na sila. Hotline. Ibaloon talang nagkaroon dugay-dugay diri sa aton sini nga pangalagad. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang ni karon nga aga, we have Councilor Vladimir Gonzales on the line because you know, when you talk about pabahay program kag ang resettlement area or relocation development, ang pumuluyo nga wayes ang puluyan diri ga pamalakpak kag tumbo nimo. You know, damo man galing ang pila ka makonsider naton mga individual ka bakulod nun ya nga ginahatagan kag providean mo balay. Actually ng iban ang rights nila ginabaligya kag nagabalik sa daan nila nga ginaistaran kay ang reason economy, no? Economic reason. Why sila pala nga buyan kulang support sa gobyerno. Pero arayo kay yesterday namuno sa alkalde ngati mayara na iya mga plano kag doon natumon nga lugar ang Bacolod. Ti prabi kay aring isa sang iya nangin handom kag plano during the campaign kag subong ti nagapaninguha gid nga ma-deliver ini upod iya sa nangin platform government sa Benitez administration. Joining us over the phone is Councilor Vladimir Gonzales. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Good morning, Action Art. Yes, Good sir. morning sa tanang tagpalamati. Salamat gid sa time. Siling ko what was the latest kay kahapon, sir, no may namuno na si Mayor Albi parti sa mga puluyan o pagdevelop. May sang isa ka
do makonsider naton settlement area nga dra na resettlement area or pag-develop sa lugar nga listaran sa makulod noon kuno sir? Yes, that's correct, Action Art, no? Kay halos sige-sige ang amon pag-survey sa mga area nga most vulnerable, no? Nga mga area, nagaguluwa tanan ang mga problema, Action Art. Ang ginatawag nga social preparation. Kay hindi mo man basta-basta madali-dali, no, ang sitwasyon kada barangay. But dominantly makita naton nga kadamo sa mga illegal structures ang mga balay nga ara sa ginatawag nga danger zone, mga salvage zone, kag among others nga mga sitwasyon. So, ang pamangkot Action Art, pamangkot si Mayor sa aton nga since ang aton target is at least we can build or address 5,000 ISF for the first year. So, the biggest question is diin ta na sila unahon. So, based ang aton nga mga investigation and survey, Action Art, ang mga most vulnerable area kag available area nga pwede naton patindugan sang aton ginatawag nga MRB or medium rise building, may ara kita sa may nabilin nga mga lote sa Araw, Abada Sky. May mga lote pa kita nga nabilin. So amo gilang na ang pwede naton matandog for the moment, no, dira sa Araw property. So I estimate siguro pwede tada kapatindog mga almost more or less mga around 3,000 units. Tapos sa diri sa Sibukaw, no, sa Banago, of which manda ang akon property, gapangita available nga mga area nga pwede patindugan. So ang sa Purok Bayanihan, isa ina ka priority area since a year before ang Jolly Home nag-survey dire, mga Purok Imulaton, sa Banago, Kitahanon, amo na siyang mga na-identify initially nga mga area nga ara gid sa mga danger zone, salvage zone. Mga panimalay nga ginaara sa tubig, Action Art. Yes, sir. So kung tan-awon mo na nga mga location, that is it is within sa ginatawag nga salvage zone, Action Art. Ang salvage zone is defined na ang basihan mo sa easement sina is from the high tide 20 meters landward. Landward. So Action Art amo na nakita namon ni Mayor sa halos ang tanan nga shoreline sa Bacolod. Wala na kumbaga wala na ginhawaan ang atong shoreline, puno na gid sang illegal nga structures. Correct, oo. Ang mga basura ka tipo na dira. Tanan nga problema nasupot na, no? So amo na nga ang pabahay namon is also interconnected sa problema sa environment, problema sa basura, problema sa baha. Ara na nagainangot na nagaguluwa na tanan nga mga concerns naton nga issues. So that's the reason why nag-urge ko to sa Mayor na to set up at task force pabahay that will also involve other departments, other agencies, so that mapadasig naton ang maaksyonan kag masolusyonan ang sitwasyon. So isa pa ang ikatatlo nga area nga more or less nga kinanglan naton aksyonan in Sigida, no, is ang diri sa may barangay 8, somewhere diri sa Mambulok Creek, no. May constricted na nga area nga dapat ang aton nga setback kung tan-awon mo ang layi, no, ang easement guideline, dapat ang aton dira nga shoreline nga pag reclaim
sang in Asabredco, dapat from the original shoreline nag-distance na tani of around of 40 meters. 40 meters dapat ang distansya para makagawa sulod ang high tide kag low tide. Okay. So ang Mambulok Creek kaluluoy gid tos ara na siya gasintro ginadira no sa maagyan na sa barangay 10. Dapat 40 metros ang distansya sina Action Art. Uy, layo gali. Oo, so kung tanawon mo ito na tanan nga higko sang tubig nagahalin sa mainland nga dira gaagi sa Mambulok Creek 1.5 kilometers pa ang iyang agyan hasta makagawa sa dagat. So sa pulupunta may mga illegal structures in between man Action Art. Kag nagnabaw na. So kung nadumduman nyo sa nagligad nga tuig nga nagwa to ang mga basura nga nalulutaw nga hindi nakahalin. Amo ina ang rason Action Art nga ang aton nga drainage, ang aton outlet sang tubig wala na napuno sang So that's the reason why Action Art nagrecommended kita no nga ang ini nga mga area should be cleared kay kung mabulong ta ang mga squatters nga isdugon naton kag ibutang sa eksakto nga easement. We are at the same time we are solving the problem of flood dito sa siyudad sa Bacolod. Yes. So yes. yes. Within this year, Councilor, nano matabo sini bari ang realization kag pag-translate ini into reality no matigayon gid. Actually almost wala kami sa may ginausik na Chimpo Action Art no. As far as Bacolod Housing Authority is concerned, that is another issue na gina-evaluate namon. So that's the reason why come August 15 and 16 in collaboration with Jolly Home Foundation as a consultant, we will have a seminar and to identify ang all the problems and action plan so that we will be guided sa mga lain-lain nga mga issues nga itakol namon. We will involve a lot of manpower kag cooperation sa mga barangay kag purok. So we will be making up a guideline kung paano namon i-handle ang problema because again damo nga mga underlying issues nga the social preparation amunin nakita namon nga bottleneck because kung pamangkuton mo halos tanan hindi sila gusto maghalin sang ilang quest nga kundi gatindog ang ilang mga panimalay. Correct. For economic reason. But there's also an issue of affordability hindi man tanan makasarang kung magpatindog kita sang MRB. Yes. So we will be giving them options. That's the reason why naghatag isa ka bulan si Mayor Sacon sa inya pangita dira sang possible nga duta nga bag-o nga duta nga pwede naton mapatindugan. Uy, nautod siya alas 8:24 na. Action Hotline. Ang ini nga proyekto, for me siling ko gani, kung may husto ini nga guidance o kung matigayon ni siya as in the soonest time possible, may available nga funds kag mapatuko damo niya nga mga pumuluyo diri nga mabuligan gid. Sorry gid Councilor, utod ang linya naton. You were saying kaina? Yes, as I was saying na the instruction has specific instruction sa aton na pangita sang duta nga kundi naton nga maplanuhan sang insakto na this time nga ang ina nga pagplano hindi lang niya pabahay kundi township nga concept
So that ang mga pumuluyo, kung mag-transfer, i-relocate sa ina nga lugar, hindi indis kay tungod may ara sang butangan namon sang opportunities Okay. na kung sa diin hindi na sila kinanglan kay hindi man tanan action art mangisda mo. Correct. Ang ginapangita man lang nila is opportunities pangabuhian. Mhm. So part of our urban planning nga ginadusot naton kay sang syudad, no, we will come up with a comprehensive master plan Mhm. for Bacolod 2040 na kung sabihin i-couple na namon ang relocation site. Mhm. So, halos ginapalibutan siya sa mga industrial zone. So that kung Yes, sir. palibutan siya kung isonify naton ang aton isa ka area like Vista Alegre, Mhm. since ato na magilan na to ang relocation naton, Mhm. I am pushing for the zonification on that particular area Mhm. nga that we will encourage future nga mga businesses, locators Mhm. nga dira ang area ang pwede naton patindugan sa mga factories. Mhm. So that ang factories mismo ang anong hindi man kagiyo kung wala sang manpower resources. Yes. Aha. So we will be strategically planning and directing the progress of Bacolod na maabot ang tiyempo na ang tao na mismo maski wala na siya lugar dira sa relocation site, mangita na sa lugar nga marintahan. Mhm. Ito ang oportunidad sang livelihood, sang job opportunities Okay. ara dira sa Aha. ina nga lugar. Yes, sir. So it's hindi lang simple lang basta-basta tirahon mo ang problema sa pabahay. Mhm. You have to attack the problem and make a solution which is comprehensive Yes, sir. action art. Yes, sir. Well, wala to na mo ina no kay sinsiro na mo no naging man ni mayor nga tido sige-sige na ina nga planning and the implementation, hopefully may available na gid nga funds nga matigayon ina. Saan ma-quick lang ko ma-shift lang ko very quickly if you may ang mga pag-address sa siyang binaha flood control plan, mga floodways na ton. The last time to nag-meeting ka sa DPWH, upod ang komitiba dito nga involved, ano sir ang latest? Well, yes, amo man na nga isang naton nga ginaduso no na task force baha nga so that ang action kag solution mas madasig kung ga coordinate ang mga inter-department agencies. Okay. So, gahulat na lang kami kay diri sa Carvic balang nga area action art no kag diri sa may Barangay 3 sa may 18th Street kay permigi na ginabaha kag diri sa tubang sang Robinson nga so gina-actionan na naton action art no mag-deploy na kita may ara kita nga ging unang declogging team sa tamburong dira para makalusot ang tubig pakadto sa tributary river sang Mandalagan sa likod no at the same time anytime this week no ginaprepara lang ang equipment gipasalamat kita sa active group no dira sa Roreco nga nagsugot sila nga dira kami makasaka panaog ang aton equipment kad tinloan naton ang ina nga tributary river kay gutok-gutok na gid sa basura ang ina nga area. Gutok na gid ang siltation. May mga illegal man damo-damo man nga illegal nga structures sa ina nga area. So amat-amaton ta ni action art no that's the reason why nga sa pagpanaog naton I see the importance of creating an ordinance to rehabilitate and to restore all waterways diri sa syudad sa Bacolod no because that will also hasten sang housing naton nga kung i-establish ta once and for all ibalik ta where it all
ang natural water flows naton, mga rivers, creek, Aha. teros, etc. Okay. Kung ibalik ta siya kay nakakuha man kita Action Art sang original Bacolod Cadastral, dira mo makita nga may mga creek, wala na, natabunan na Action Tabunan Art. na, correct. Oo, so kung ibalik ta ni kag ang i-establish ta ang guidelines which is coming from DENR, ha. I am not inventing or making a new rules and regulations as far as easement is concerned. If we have the political will to implement the law, so amo ning aton backbone nga ma-speaker naton sa pumuluyo nga ipaintindi sa ila, may ara layi, may ara guideline. Aha. Kung sundon ta ina, ang makabenepisyo pumuluyo, kita mismo tanan ang makabenepisyo. So in the coming weeks, Action Art, I will be pushing for an ordinance for the rehabilitation and restorations of all waterways. Nga maabot mo lang simpo, Action Art, nga navigable lang aton nga mga rivers. Aha. Nga kung pwede masudlan sang equipment, nga mapos-hapos, kung may mga in times of calamities, etc. Subong kabudlay gidya. Halos mangita pa kami sa lugar nga kung diin pwede maagi ang aton nga equipment. Hindi ta ka basta-basta atraka. So ang ga-suffer mangyapon for the longest time, ito mangyapon tanan ang ka-problema. Yes, sir. Anyway, pa-update kami sa imo na next week kung matigayon na ini ang pagpanglimpyo, pagpanghawan sa waterways, and at the same time sining pabahay program so that ma-update nato ng publiko. Salamat gid for the meantime, Councilor, for the time ginatag mo diri karon nga aga. Madamo man nga salamat, Action Art. Mayng aga. Action Hotline. Tugpunan tani because ang aton malang gusto may maluan ti ang baha-baha, you know, nangin perennial problem ini, not only in Bacolod City, even in some areas, kapin pagin mga nanubuan, no? Take note nga nagligad Northern Negros, why man to gani bagyo. Ang nagtupa lang ang madamol nga ulan. Pero Victorias to, Ibi Magalona, Silay, Talisay, purti ang binaha sa to. Action Hotline. Tidiri sa Bacolod City, ang matuod sinamo ni. May ara sang daan o kung mga creeks ang una, kaysa tuod lang, way pa nag-develop, mayo damo pang bakante, nga mga lute, ang mga sapa, ang mga creek, okay pa. Bisan mag-inulan tudo, hindi iya dali-dali magbaha, kay ti may us-usan ang tubig, nga magkadto direkta dito iya sa bahin sang suba, no? Tigaling lately, may mga development doon, may imo ka drainage, nga ang iya ulus-usan to, kipot, or ang iya nga ginimo nga drainage ng sudad. Pagkadto sa DPWH nga kuntani dito ang junction to nga ang point ka dito sila mag-us-us sa suba, ti waya nagakwan, way nagasynchronize, way nagahusto ang timing blanla. O ang tendency kundi nagpa-delay pagit sa pag-us-us ang tubig. Action Hotline. Kaysa tuod lang ang tubig nga mangita ginisang nanubuan nga lugar nga dira siya maagi. Tido gusto man ni pero kung bala ma-realize ini within this year matapos ayan magkumpleto ni kabalo ka kung isa ti ang planning amo na no, technically speaking kuluyag mo ni ma-address ti dapat may ara sang pagtuon gid kag hindi ko yung magpati kung may ara ni sang mga plan nga ginhimo nga kung amo nang sundon ang problema sa baha di sa aton way na ni sa ulihin. Action Hotline. Pero kung pagustuhan mo ang pila ka mga developer pagustuhan mo pila ka mga negosyante nga kung pagpatukod ka building nila, ang tanan nga mga nagalabay itong nga sapa, tambakan nila iya, kaluluoy, ang mananubuan nga mga lugar nga dito mag-alawas ang tubig. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, tagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kon mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, tagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kon mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures.
Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulanon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulanon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures
o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Sa maulan Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima,
Honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Hotline! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:50, isay. Aksyon Hotline! Oy, sa aton mga ka-aksyon, liog lang ko aksyon Nelmar, kay Aksyon Christian, makwanta na isang aton produkto. Ang Dr. Alfred's Blah, Pure Mangosteen Capsule, gina-remind tagin siya. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sa... Ko si Ma'am Janimhi kay basi may meeting to sa Silingya Dugay. Pero ari yung mayong balita sa nasyonal. Ang sa nasyonal ni gina-propose balang ti ang pag-retire sang mga manunudlo siling ko dapat i magguro nga no hindi gid palabuton bala sa kung military ka, pulis ka do 56 na siya mo. Ti mga teachers, ti mayo guro medyo us-usan man no, ang ila sining retirement age, no? Ang ila sining edad. Action Hotline! Daw mayo man ang mga proposal, pro. Kagiban pagida, no? Ang mga tisubong mo ni mga development dito sa ibabaw. Pero ari ay, atensyon ka mo, kay gusto ko ni ikwaon bisan jutay lang ang overview. Kundi ang balita nagligan nagwa, nga ang PhilHealth, do may ara sa pila ka mga plano program, parte ini sa paghatag o mga increases sa mga programs nila, especially sa dialysis bala, no, nga may mga benefits nga pwede nga coverage nga daw increase. Abe, ano ang overview? Bisan jutay lang. Ari sa aton nga linya, karon nga aga mga kaaksyon si Ma'am Janimhi Halbuna. Online sa hotline. Gikan sa PhilHealth Region 6, Ma'am Janimhi, good morning. Mayong aga, Action R, at mayong aga man sa mga miyembro nato nga nagpapamati subong. Ma'am, anong overview sini? Kag I don't know kung nakabato na kamo guidelines. Parte bala sa the increase sa PhilHealth coverage sa dialysis patient?
Yes, Sir Art, no? Very timely gining interview mo sa akon subong. Kay subong gid na publish ng aton sini nga circular para sa coverage ng aton sini nga outpatient hemodialysis benefit, no? To a maximum of 144 sessions for this year 2022. So subong man nga adlaw ma-take effect ang aton sini nga polisiya kung diin magahatag kita sa dugang, no? Nga benepisyo para sa aton sini mga miyembro nga nagapatigayon sa hemodialysis. Aha. So bali anong nabutang ta sa guidelines, ma'am? Pila ni siyang increase? Oo. Kaya ang aton sini nga hemodialysis action art, no, matandaan nato nagahatag ang aton sini nga PhilHealth sang maximum of 90 sessions, no, sa sulod sa isa ka tuig. Ini ang aton sini mga miyembro nga nagapatigayon sa hemodialysis, pwede nila ma-avail ang aton sini benepisyo to a maximum of 90 days or 90 sessions. Pero sa subong with policy nga may ara kita subong, no, ang aton sini benepisyo gindugangan nato, no, to a maximum of 144 sessions na sa sini nga tuig. Meaning, kung ang ato sini nga pasyente magapatigayon pagid sa dugang nga hemodialysis session 91 to 144, pwede siya gihapon maka-claim sang benepisyo sa aton sa PhilHealth. So para sa ibalo sa aton sini mga miyembro, ang aton sini nga PhilHealth nagabayad ni Sir Art ng 2,600 pesos sa ila sini nga kada pag-dialysis. So kung lang tawon nato dako gid ni Sir Art, no, nga bulig man sa ila nga at least may ara gihapon kita nga protection, no, financial protection para sa ila sini pagpatigayon sa hemodialysis sa sini nga tuig. Yes. So bali ang numbers ang sessions amo nang gindugangan pero ang baliway kani balayran gid ma'am no nga patient kung ikaw beneficiaryo kag quandary kag member. Ang aton sir nga polisiya for the no balance billing effective man na siya gihapon, no, meaning para sa mga miyembro naton nga indigents, ang aton si mga kasambahay, aton senior citizen, lifetime members naton, meaning retirees na siya and pensioners naton, kag subong man ang aton sila mga sponsored program members. Covered na sila sir sa polisiya naton sa no balance billing, meaning kung magpatigayon na sila sa dialysis, most especially sa aton sining mga government facilities, covered gid ang ila sining nga pagpa-dialysis, wala gid sila sang pagkabayaran. So sa subong kay gin-extend nato ng aton sining dialysis session to 144 days, ang total, no, kung i-maximize kita naton magamit gid niya ang bilog nga pagpa-dialysis na 144 sessions, mayara ang ginahatag ang aton PhilHealth nga 374,400, no, sa kada miyembro o sa kada pasyente nga nagapatigayon sa dialysis. So amo na sir kadako, no, ang proteksyon, ang bulig nga ginahatag sa aton sini nga PhilHealth, most especially sa mga kauturan naton nga nagapatigayon sa hemodialysis. I see, very good, very good. So sa mga gusto mag-inquire nga nagapamangkot sa amon since nagligad, ilan taon ta na yan, no? Kay especially ti pareho sa amon diri bilang mga members sa Action Radio sa PhilHealth man makabenefits kami di makabenepisyo kami di ma'am, no? Yeah, so ang tanan nato nga miyembro kaupod ang iya sini nga mga qualified dependents, pwede gid magamit ang aton sini nga benepisyo, no. Syempre ang una na dira specific for this policy, dapat nagapatigayon gid man siya sa hemodialysis, meaning ini sila ang mga pasyente naton with chronic kidney disease, no, nga stage 5, kag dapat nakalista na sila sa aton sini nga PhilHealth dialysis database. Kaya man naton ma-monitor, no, kung pila na kasesyon ang nagamit nila sa sulod sa isa ka tuig. Kung lang tawon naton Sir Art, kung ang pasyente naton nagapatigayon sa dialysis 3 times a week, ma-cover gid sa aton sini nga PhilHealth ang iya sini nga bugos nga pagpa-dialysis. But of course, ang number of sessions nagadepende na Sir Art sa kung pila ka sesyon man ang gina-prescribe, no, sa iya sini nga attending physician. Yes, so paglapaw sa 144 nga gina-allow sila, why na ta mahimo kundi i-shoulder ginaya. Yes, so ang maglapaw pa sa 144 na sessions, syempre ina siya pagka-cover na gid o pagkabayaran na personally sa aton sini nga miyembro. I see. So, sige, anyway, i-update ka namon sini ma'am kay very interesting ini for those members o sa mga miyembro nga naga-monitor kay di damo gini ang luyag na kay balo kang nagapamangkot nga ni Sambon di. Kag tama na Sir Art, no, kag sa aton sini nga
data kung lang tawag natin, nagdamo man ang mga miyembro natin, ang mga pasyente natin nagapatigayon sa dialysis, no? And this has been their clamor man, no? Ang mga ang kinapangayo nila nga bulig sa aton sini nga gobyerno, specific sa aton sa Philippines. So ini siya sabat na ni sa ila si Mr. nga ano ganini sa ila pag kinahanglan, no? Yes. Para nga mabuligan pagid naton sila sa ila sini nga pag-dialysis. Kagdukan ko na lang Sir Art, Yes, matandaan ma'am. natin last time no nag-adjust ng aton sini nga PhilHealth, ng aton sini nga premium schedule. Kag ang isa na dira nga ginhambal naton nga naulubrahon man sa aton sini nga PhilHealth as we adjust our premium schedule. Syempre ang i-improve no ang aton sini benepisyo kag ang aton sini nga coverage. Kag ining pagdugang sang dialysis number of days no for the dialysis session. Isa na ni siya Sir Art no sa aton sini nga ginatpatuman again following no sa aton sini nga adjustment sang premium contribution. Tandaan naton nga ang mga benepisyo sang PhilHealth naton would really depend no on the budget that we have, on the contributions that we'll be getting from our members. So kung padayon ang suporta sa aton sini mga miyembro, pinaagi sa pag-update sang ilang man sini nga kontribusyon, syempre ang aton sini nga PhilHealth would have enough fund man no para nga ma-finance kag ma-improve pagid naton ang aton sini nga benepisyo. So isa na ni ang dialysis Sir Art. Kag expect nga madamo pagid sang benepisyo ipagwa sang aton sini nga PhilHealth. Ma'am, Again as we respond sa pagkinahanglan sa aton miyembro. Ma'am, isa pagid. Dong kundi may mga member abi halimbawa nga naglaps na wala na bayran, nawadan obra, need gini nila balayran ang mga previous o kung ang mga kulang lang balayran? Ang sa ato na Sir Art, no, kung for example, no, wala dulaan na sila trabaho, wala na sila sang kapasidad magbayad, dapat kina-update na nila ilang record sa aton sa PhilHealth. So, ang aton sila nga ginalantaw, dapat mapamatudan nila nga wala na gid man sila sang kapasidad magbayad sa ila sini nga premium contribution. Ang isa ka pang maagi dara Sir Art, kung mayara sila nga certificate of financial assessment, no, na ginpermahan sa aton sini nga social welfare officer sa concerned LGU mismo kung diin sila na belong. Once na na-assess na sila sa aton social welfare officer, kag makita dira Sir Art na wala na sila kapasidad magbayad, pwede man na sila naton mag-cover no as our indirect contributor nga member. Pero syempre dapat may amo na siya nga assessment. So we encourage gid our members na mag-update gid no sang ila sini nga record. Okay? Pero kung may kapasidad naman sila yung magbayad Sir Art, pwede man sila kabayad sa aton nga premium contribution sa subong. Ang minimum naton is 400 pesos kada bulan. Ang importante lang sa Sir Art na siguraduhon naton no nga pagdayon kita nga contribute sa PhilHealth kung may ara kita kapasidad. Kung wala man, dapat ara kita sa aton sini nga indirect contributor nga category para ang gobyerno naton ang magabayad para sa ila sini nga premium contribution. Yes. Ma'am, atong para sa mga students, galing nga sa magbalik siyang klase, tudo na kwanto yan, no? Daw ginuntat to yan, no? Oo, ang aton sini nga IITF nagpagwa sila sang pagkuha direktiba no nga hindi na naton kumbaga hindi na mandatory. Yes, no? yes. Ang pagpa-enroll sa aton sa PhilHealth or pagkuha sang any health insurance program no para nga makasulod no or iga-allow ang aton estudyante for a face-to-face to attend sa face-to-face classes. So sa aton niya sir sa PhilHealth no although hindi na siya mandatory no para sa mga estudyante naton para nga allow sila again na magpatigayon sa ila face-to-face na klase, ang aton PhilHealth sir padayon gihapon nga enroll sa aton sini mga estudyante kay kumbaga wala pa niya ang pandemya sir amo na gid man ang mandato sa aton sini nga PhilHealth nga i-cover ang tanan nga Pilipino pag most especially sa mga estudyante naton na 21 years old and above na. Di ba ang aton mga kabataan na naglapaw na 20, kumbaga nakalagot na sila 21 anyos or more than 21 years old, hindi na sila naton ma-declare as our dependent. That is why they need to have their own PhilHealth. So kita sir sa PhilHealth, padayon ihapon ang aton sinipagkampanya para ma-cover, ma-enroll nato ng aton sini mga estudyante para sa tinion nga kinahanglan nila no ang medical attention, kinahanglan nila magpabulong no or for example ma-undergo sila testing for COVID-19 at least yara ang aton sini nga PhilHealth para magbulig sa ila. Pero tama ka sir no hindi na siya subong mandatory no siya gina-require sa aton sini nga mga eskwelahan.
Ma'am, isa na gila ka concern, last na gilang ni promise. May nagka-question di kundi siningya kung magbalik kubra ato bla kay na ang mga nawalan obra, way na capacity magbayad. Pero magbalik kubra, ya ano man pa bayran gini nila bisan 2 years sila nag-stop kag hindi ka pwede mag-start sang new contribution. Ano mo ning question niya? Actually, ang aton sining ang aton sining polisiya, sir, dapat sige-sige no nga nagabayad kita sa aton sining contribution. Now kung makita naton sa aton sining system nga ang aton sining miyembro is under sa aton direct contributor category, mag-generate gina siya sang billing statement, no. Sa subong wala pa man kami ka-generate pa or statement of premium account, no, ina do billing statement, ina siya makompute kita automatic ang aton sining system, and that would include sa mga missed niya nga contributions. That is why emphasize ko kagaina nga dapat nag-update sila sang record sa aton, no. So for example, in the event nga wala na sila trabaho, wala na sila kapasidad magbayad, so dapat ma-informan nila ang aton sining officials para mapatigayon man nato ng updating sa iya sining record para by the time na mag-compute ang aton sining system para sa iya sining balayran, no, hindi na to siya ma-cover ang period nga wala na gid man siya sang trabaho. Siyempre, alangan mo masukto nato ng aton sining mga miyembro nga wala na sang kapasidad. That is why very important, sir, nga mag-update sila sang record sa aton sa PhilHealth. Tapos, kung naka-resume na siya sa iya sining pagtrabaho, ang ato naman sining polisiya dira, padayon naman siya, mag-umpisa naman siya sa pagbayad sa iya sining contribution under sa bag-o niya nga employer. Ay, so dapat gali ang himuon nila subong, mapadala to sila information sa inyo nga i-update niya during the time na why nagiguna obra ya. Oo, dapat ma-informan nila ang aton sining PhilHealth. So they need to update their membership record, sir, no? Okay. Ang motogani ang isa ka mekanismo naton, dapat makita natin kung may kapasidad siya or wala siya sang kapasidad. So under the law, ang may-ara lang dito authority to determine kung may kapasidad ang aton sining miyembro, ang aton sining DSWD or ang aton Social Welfare Office, no? So that is why we need sang certification nila as to the financial assessment nga ginconduct man nila sa aton sining miyembro. So kung makita nila nga financially incapable ang aton sining miyembro, then we'll consider that one, no? So meaning wala na siya kapasidad magbayad premium, so dapat hindi naman siya natin pagsukton, no? Sa kanya sining premium contribution. Pero kung sa assessment, sir, may kapasidad siya, so siyempre dapat padayon niya nga bayaran ang iya sining contribution. So very important, Sir Art, mag-update sang record sa ating PhilHealth. Sige, ay importante ni SISD nga assessment, siguro mo na iya kag dapo si dalon na to sa inyong mga offices kag i-explica rin kung daindigid man nawag miluwat si imong mayo bulig, ma'am. Oo, pwede kid, sir. Anytime, Sir Art. Ma'am, Jenny, may salamat sa time kag good morning sa imo, ma'am. Maraming salamat, Sir Art, kag mayong aga, and God bless. God bless, kid. Action Hotline! Gayo lang to siya kay actually 9 o'clock pa tong schedule nga meeting bala pero siling kumam importante ni kay damo ga pamangkot no. Can you imagine tuod pareho ni may mga gina-consider gali kang ginahatag man ang PhilHealth halimbawa because ang sesyon subong nga ginahatag sang mga nagapadialysis tigin increase nila from 91 to 144 session na i-cover. Di okay man na, pero at least mga ka-aksyon dapat ang may pila iya ka mga nawalan trabaho, nga way na nakabayad, way kapasidad nga magbayad nagligad to because way man trabaho, especially pandemic to bla, o kag for whatever reason, di mo na ganing nga siling diri ni Ma'am Janimi, dapat ma-inform gid kamo din na sa PhilHealth office nila no regarding sa inyo status. Kag nangayo kuno sang sang confirmation from the SSD kag mangayo kamo certification to hindi kamo iway kamo kapasidad bigado gid no nga hindi makabayad. Because number one, kung ginadialysis ka, ano bala? Nukbudlay na yung situasyon mo. Action Hotline! Di ang isa diri ka manami kay at least makabulig ini no para sa aton nga mga pumuluyo kapin pagid nga may ginabatsyag nga sa lawas mo no mabuligan kasi na. So ang pinaka the best nga mo on di coordinate sa DSSD kung way ma-update ang new records. Pero sa mga members iya nga ara na bing inyong alanda miyembro ka mo, at least may dugang nga benepisyo nga coverage para sa dialysis
program. No, instead of 91 session, himuon nga 144 session. Te ang maayos ni ako ning kaso may mga concern kamo guro basi pwede naman pagpalapit niyo sa PhilHealth nga daw hindi ko mo magilinsindianay tingwaan ta ina no nga mabuligan taban kay kabalo ka basi may ara man niya pila ka mga empleyado kung kaisa bisan ano lang government offices mo nga kung pa man kuton mo yan daw do hindi madrawing ang itsura nila mag-explicar do takaan sila mag-explicar sa mga miyembro mismo nga natakaan sila mag-explicar sa mga miyembro bisan ano lang ang gobyerno bla ayon siya sa gobyerno kisa mamangkot may mga queries to asos padagaan ka lang ka kwan kakusamod ti amo na gani siling sa DSWD nato ni secretary at Tiglikom kung ang batasan mo hindi magwantaya, hindi ka lang magtrabaho, nakapin pa sa DSWD, tan si iban nga opisina mo manino. Hindi kitang iban, purti maning trabaho online, di hamak. Galing tuod kung gakusamod ka palang pagsulod mo na, nasundo pang binghal, kano ido kay mo blaya. Good morning palang kliyente, kag pumuloy, ganto sa inyo opisina, na purti na pinangaking nyo. Sino pa bingkadahan, sina mag-alaka pulo pamangkot kay ang member ng iban di maging familiar kag may gusto i-clarify ti kung kapang binghal ka muli akong do ido bla gagasulod ka palang ka mudlo ng kalimutan ka do kagaton niya ka kagaton niya ka ti sinabing tao na maganahan magalak pamangkot man pero do may punto man ang secretary sa DSWD no ya kung do ka suplada kag suplado kay mo nga official dati dapat hindi ka lang magtrabaho da kay public service na yaman. Oy, pero ang dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Akson Radio Bacolod. Ay, bantayan no nagid ha kay magpabati ka mo diri sa Akson Radio Bacolod on air man o sa Facebook ka. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon kung magabutan ang numero sang imo dauyatan dira kay duwa nimo ginautod ng kupon ang nabili na sa inyong isa. Gilayon magkadto personal sa Akson Radio Station. Dala ang imo sining kupon para magapatiyog sa aton dakop ka daog ka ruleta. Now, sa mga magabaton sa mga programa sa agatubdob sa udto Akson Reports First Portion, Akson Balita Morning Edition, Akson Hotline Drama sa Barangay 684, Ombra kag This Is My Life, Akson Balita Banat Bulig, nga taga syudad sa Bacolod may tubtub lang kamo alas 5 sang hapon sa pagpadulong sa station. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kagabi, may ara naman no sang tubtob alas 12 sa masunod nga adlaw nga makapadulong sa station. Na amo na siya ang mechanic sina. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad Sagwa sa Bacolod may tubtob alas 5 sa masunod nga adlaw. Halimbawa subong nga nagabutan at sagwa kayo sa Bacolod, dason nga adlaw pwede patubtob 5 o'clock sa hapon. Now, ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod Agosto 15, tubtob Setyembre 17. 5 kasimbana ang promo may aras ang duha ka winner kada adlaw Lunes tubtob Sabado o kung total 60 winners. Nami siniya kay way ni Kwan. Way bla blanco kada tiyog mo may daog kagid ay perti. So mag-intra na bakigbahin siniya. May ara cash, gift check, ang appliances, cellphone, may bugas pa. Ay, may bugas ka dalon tining kakita sila. Ang draw may presensya sa representante halin sa Department of Trade and Industry o kung DTI. Tagaydad 18 pasaka lang pwede nga maka-intra sa promo. Ano po inulat nyo? Mag-intra na kay ikaw mismo mapatiyog sang ruleta para sa imo premyo. Per DTI Fair Trade Permit Number R6-Negros Occidental 045 Series of 2022. Ayos na, monitor lang ang mula permi para nga may tsansa mong magdaog. Ariho, antes yung mag-commercial break, ano paglantaw nyo man, kaya may subong sa House of Representative, ang pagdumili sa kabataan nga maggamit sa social media kung way ka pakaabot sa 13 anyos. Ay,
Tisugot ka muna. Iban kabataan, sumong edad 8 lang katuig ka Facebook na. Ay kala. Action Hotline! Ano ang inyong paglantaw? Dari, conforme ka mo nga kung may pakaedad 13 anos, ang kabataan, di pagtugutan na makagamit sa social media. Aber. Hingagaw, pipadala sa inyo sining nga mga mensahe da. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Paghanap. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupong, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan Si ang hilagayon Dato Castillo Araman, salamat gida. Gamonitor man si Hukshat de los Reyeso. Upod kay Parin Noel Zambales, kag Gray Flores Baryuga, Iglesia Tapang, kag Rains Martinez. Salamat Rains, kag kay Inday Blasa. Okay, merci. Palacios Relatos. Good morning, ma. Why, naku galing tiyempo. Sorry gid sa way kung malabutan nga minsaya. Kung naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. DOH kay pabili ng proper hygiene